Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Bad news para sa tanan. Balik na naman masobra 80 pesos, 80 pesos ang presyo sang diesel. Sumugod next week, pati presyo sa gasolina, magasaka man. May big time oil price hike na naman sa masunod nga semana. Ini ang ginanunsyo ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director si Attorney Rino Abad. Suno kay Abad, palaabuton ang 3.4 pesos nga saka sa bilis ang kada litro sa gasolina sa Martes. 11 pesos tubtub 12 pesos ang saka sa kada litro sa kerosene kag napulo ka pesos tubtub 11 pesos ang saka sa bilis ng diesel. Botsilingon, balik na naman sa line of 8 kung masobra sa 80 pesos ang kada litro sang diesel nga sa karon yara sa masobra sa 70 kada litro. Ang oil price hike ang dala sang tensyon na naman liwat sa tunga sang Estados Unidos kag Iran sa paglabay sa Strait of Hormuz. Ini naman ang pinakamataas nga saka sa bilis sa produktong petrolyo sa sulod sang 3 ka bulan.